Pito na ka mga senador ang nagpirma sa partial report sa Senate Blue Ribbon Committee kangot sa imbestigasyon sa flood control scandal. Sa privilege speech ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson nga mga chairman sa mga committee, iagin pahayag nga si Senador Rafi Tulfo ang ulihin nga nagpirma sa report. Duwa pang kinahanglan agad nga ma-sponsor na ang mga reports ang Blue Ribbon, apisan nga 3 ka bulan na halin sa ginpalibot ini sa Senado. Ang mga nagpirma luwas kanay Lacson kag Tulfo amo sa Senate President Vicente Tito Soto III kag Senators Erwin Tulfo, Risa Ontiveros, Bam Aquino kag Kiko Pangilinan. Si Senador Dante Marcoleta, ang former head sang panel, amo mismo ang isa sa mga wala nagpirma. Nalakip sa report ang findings ng panel sa 7 ka mga hearing nga nag-imbestigar sa flood control scandal. Ginpaligay ng hearing sang Agosto 19, 2025, tubtob Nobyembre 14 sang nagigadman nga tuig. Everyone is given a full opportunity to review and propose revisions, modifications, deletions, and corrections. In line with Senate practice, we have provided an advanced portable document format or PDF copy to every office to allow our members to sufficient time for review. Common sense lang sa isa nating kasamahan na pilit naghahanap ng original signed copy at ginawa pang dahilan sa hindi niya pagpirma. It should be understood that the digital version serves as the formal notification of the report's contents, Mr. President. Si Senador Panfilo Lacson sa iya pagpabati-bati sa iya kaupod sa Senado.